Nag-agi man kita sa pagtilaw, kag na-eksperyensyahan ang sitwasyon niya ko, boss. Apang hindi ini mangin upang agod magpaambit sang hamili nga bulig sa aton isig katawo. Bangod sa paghilyosa sang Radyo Bistado, Idol John Kapolot, nakip na ang Every Young Capsule, KB Iloilo City, kag iban pa nga mga sponsors. Sa subong nga adlaw sang Domingo, Disyembre 18, 2022, kita ang nagpaambit sang grasya sa pila ka mga pumuluyo sang Barangay Guzman, Hisena sa distrito sang Mandurriao. Pinaagi sa tag 5 ka kilo nga bugas, 128 diri ang nahatagan. Makita man ang mga yuhom sang mga pumuluyo nga imo man mabatyagan ang kalipay sang ila mga tagipusoon. Yari naman ang mga pinalabot nila nga mga mensahe. Dako na nga grasya para sa amon. Ahay. Madamo gid salamat. Sino nga pangalan to nay? Tita Benliro. Dako gid nga bulig sa amon kakuan nga dahil kamalalon sing kuan. Dako nga kuan nga binta sa amon. Okay, may gusto ka pang idugang sa mensahe sa ilang sa nagbuhat sini. Ano gimo na madamo gid nga salamat sa inyo. Ang mga nag-donor. Salamat. Salamat na katag sini. Mm. Dito pa ako kung ano. Isa ka batang barangay. Dang salamat ta. Action Radio, Angels and Warriors. Okay. Iloilo Radyo Friends, Bistado. Radio Bistado. Okay, may gusto ka pa mga idugang mensahe sa Tama ilang. kayo pa salamat kung nangatag sini sa amon. Ngayon ako na nga pag ano sa amon nga ginatagang sing grasya. Madamo nga salamat. Mensahe. Merry Christmas. Merry Christmas. Okay. So, Ay nalipay gid kami sa grasya nga nabaton sa nga Pasko. Madamo gid nga salamat. Merry Christmas. Salamat kid nga madamo sa inyo nga Pasko sa amon. Iya sa ka Thank batang you. barangay. Madamo nga salamat. Merry Christmas. Marami nga salamat sa pamaskuan. Stanley. Merry Christmas. Siyempre, damo salamat eh. Salamat kira damo nga salamat. okay. Merry Christmas Merry sa imo, Christmas. sir. Sino ka pangalan natin, sir? Mariano Oy. Okay, sir, mayong hapon. Halong, sir, God bless. May nga po magtanan. Okay. Salamat sa Leia Portadilla. ano sa amon. Thank you sa KB nga naghatag sa amon nga bugas. Madamo gid salamat. Oo. Pila ka muna ka pamilya ang sila, makapinibisyo. Kita kami sa balay man. Tatlo. Oo. Tatlo katag ano kami. Bali, may bana ka naman. Oo, galing kay Balong lang. Nabalo ka. Pila ka pinagkabataan? Tatlo. Tatlo. May mga pangabuhi na. Oo, ang duha may pangabuhi. Ito ang isa ko PWD. Pero ang isa, aragit sa imo mo ng PWD. Oo, ara. Tapos ang isa nga may asawa, ara. Oo. Ti, ano ang mahambal mo nakabato nito sa matimprano nga pamaskuan June 15? Ay, nalipay gid kami awat pa ni sa dilak adlaw na ni sa duha tatlo. So tatlo na ni kadlaw namon sa duha kaon. Thank you very much Kitchen Kapulot. Oo. As of sus hour daw matawhay man. Daw sobra naman sa tunga nakakuha. Kasi ang iban siguro karon pa na sila. Oo. Pag may nag-ayo mga buwas aga kay tungod ng mga importante sila ng mga transactions. Oo. Tigin sugpa-sugta na lang kay tungod nga importante man. Ma'am, pila ka bilog aton nga gitagaan sa nga timprano nga pamaskuan. Mga 124 na sila ka recipients. Oo, so natunga naton. Sobra na sa tunga nakakuha as Oo. of subong nga oras. Oh, tay kamusta ang inyo nga pagpanagtag sa mga aton nga mga kauturan? Okay man, daw matawhay man, daw pasalamat man sila nga bisan gamay lang, naka-avail man sila sa Pasko. Bisan sa gamay lang nga Oo, butang oo. nakaambit sila sa Pasko, no? So, ma'am, sa imo nga bulig ag pagplastar sa inyong inyong gift giving, ma'am, ano ang mga tuluhaton pagid nga dapat ninyo ipaambit sa aton nga
struktura rin? Sa kabataan barangay nga mga group nga alumni kami kay sa una pa niya nga group. Sa una pa niya mo yan ni late President Marcos nga Oo. pet ano ang kabataan barangay. Di subong katanda ang barangay na kay mga may edad na kami, mga senior na. May plano kami nga mag grand reunion sa December nga iniman. Pero wala pa ina ma-fix. Pero daw madayon na gina siguro. Oo. May December 28. mga OFW man kita nga nagbulig sa sining buhaton, ma'am. Oh, actually ang kalabanan nga naghatag OFW gid eh. Labago ano ko no, number 1 gid ang Action Radio Angels and Warriors. Yun kapulot Fans Club International kag ang Iloilo Friends. Oo. Si Idol June. June Stado. Ilang sa tion sang Paskwa, dapat kita magpakita sa pagpalangga sa aton isig katawo. Kundi sarang manaton ini mabuhat sa adlaw-adlaw naton nya pagpangabuhi. Madamo, salamat, Idol John Kapulot. Merry Christmas and advance Happy New Year.